Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangunong dinaran sa mga balita lokal, pito ka banwa kag syudad sa probinsya ginrekomendar nga ipaidalom sa Alert Level 1. Mga manunudlo akig sa posible pagpatuman sang 20% nga buwis sa ila honorarium. Sa balita nasyonal, DOH nakigangot na sa WHO angot sa bago nga variant sang coronavirus. Anom kabulan nga expiration sang vaccination cards ginatun-an. Sa balita international, masobra sing 500,000 nga nag-evacuate sa nga residente nagbalik na sa Ukraine. Sa balita sa sports, POC ginbawi na ang gitabarahog nga persona non grata batok kay Patapa Chief Philip Huico. Balita entertainment, singer nga si Taylor Swift magabaton sang doctorate degree sa NYU. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga dapat likawan niya pagkaon para hindi magkapunggod. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Abril 5, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. The Candidates Forum. The Candidates Good Forum. morning na sa aton nga mga kaaksyon. Kag-welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga adlaw, Martes, Hunyo 5, Hunyo, kadasigaw, Abril 5, mga kaaksyon, no? So, dali na lang next week, Holy Week na kita, tion sang pagpamalandong, tion sang ano pa nawag sina gani, puasa, mga muna siya, no? Iban tion man sa nga makapaulo pahuway, no? So, sa aton dira iya nga mga nagamonitor gyapon sa aton nga pagpangalagad sa Facebook, YouTube, sa Facebook abe, i-follow lang mga kaaksyon, like and share sa aton sini nga FB Live, no? Sa aton dira nga mga Energy Fans Club. Good morning dira sa inyo, no? Sa kay Dina Magbato Malabago, maayong aga. Miss Jinky de Alagdon. Good morning man. Of course, sa iya mga friends dira, sa kay Ma'am Vanessa Mayo, Dr. Matt Mayo, Beboy Villasor, sa kay Miss Lily King, sa kay Alex Fantes man, mayang aga. Kag Ma'am Vanessa Mayo is still watching. Sakay, salamat gid sa ka-stars ang padala Miss Jinky, ha. Kay Lorena Duran. Good morning man. Ay parinte ko niya. Kaya panumdumon ko anay kung diin nga bahin. Lorena Duran. Lorena. Si kuang gali. si Lorena gali sa kuan sa Malyad ulit. Panumdumon ko anay. Algul, yes ni siya sang dalaga, no? Subong Duran na siya. Ang tag-iya sang Dan Duran kag Valladolid Dulid Nons Cuisine. Siya rin tagiya? Yes. Nancy Lingko, gid. Mga Duran pa. Bagay sa karon nga nanong kalimtan ko na action boy aw. Di ko siya pagkaan tambok nga diwal. Ay. Diwa nga diwal ang i-serve sa Sang imo. ligad to, ginimbitarya kami sa may mga diwal, way mo ubos. Way mo ko gindal. Muto nga. Kaya ba si maglain? Ha? Nagtambal mo ko siya, ko si Exondoro, tinidalaan ko niya ba si maglain? Nila? Sige Kay Okay Bing Bagatella, good morning man. Michael John Season, Rochelle Evangelista. Ay, pwede sa kapon kakadto sa kay kasaan niya. Gani, wala ka kanto gapon sa imo nga Si Kasaya? cousin nga si Heart, ari di sa. Wala siya guro na-inform. Siguro, why guro ka-text siya, pakiisaya. Tamang kasako ni Heart, kaya halin pa si Heart sa Cebu. Why na na-text ang iya nga pakaisa, nga si Rochelle Evangelista. Siling ko gidaw. Arnold Mesa, ay, musta, amigo?
Sa Anli niya. Ay, unli crabs, unli shrimp. Ano nga Unli unli rice. na? Unli rice? Ay, kalala, isa unli rice. Kay, Birthday subong sang guard ta din. yes, happy birthday gali. Ano man, ano subong Tuesday, day off yun man, or nag-leave siya. Day Kahit off yung Tuesday. Abi ko Wednesday. Hindi, kada Tuesday na. Tuesday. So, Tuesday. timing, hindi siya nga day off. Yes, oo. Laisi Bala kang man. plano na 1 year ago. Wow, Nga Tuesday, day off niya. pwerte. Kaya nakita iya nga iya birthday na to pa sa Tuesday. Tuesday. Oo. Ay, bong. Kay Romela Ilustre Arevalo, good morning man sa imo dra. Kag kay Excel Faye, kag kay Cielo. Yes. Si Ma'am Van Action Boyoga pang invite pa niya pon kuno si Doc. Ah. Sige Doc, tapos dinamon Doc, mangagaw lang kami Doc sakay sa amunya private plane. Yes, correct. Oo. Malakad kami da sa Wala mo na, mun kay Minnesota. Heart. Wala mo naman kay kay Heart. Ang iya nga Kundi iya nga kapon si Hart kundi ato sa Fisher. Tigin ko siya room mo para maka-freshen up siya. Kuting room ba, ran mo na of course siya one day man na nga bayad mo. Siyempre. Tigin days lingko pwede matulugan na sa niya. Sir Nya may duwa pa naka-breakfast, lingko pwedeng breakfast ko karon sa gabi. Tingin ka ulo. Tigin di na pwede kay aga gyud dapat ng breakfast. Dali kinatag mo kay Action JM. Stand by sa aton mga balita lokal. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang Sukalita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ang mga balita lokal, 7 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang ginrekomendar sang gobyerno provinsyal sa National Interagency Task Force nga ipedaluman sa Alert Level 1 umpisa Abril 16. Sunod kay Provincial Interagency Task Force Against COVID-19 Officer Attorney Refrando Diaz II, ini nga malugar ang may dako nga porsyento sa vaccination campaign. Ini amo ang syudad sang Cadiz, Ciudad Santa Lisay, Murcia, Pontevedra, Ciudad San Victoria, Ciudad San Silay, kag Candone, nga may masobra na sa 70% nga vaccination percentage. Sa nagligid nga Abril 1, una nga ginaprobahan sang NIT-FDOH, ang proposal sa gobyerno probinsyal nga ipaidalom sa Alert Level 1, ang Ibe Magalona, La Carlota, Pulupandan, Sagay, kag San Enrique, tubtob Abril 15. Ang La Carlota may pinakadako nga vaccination percentage nga nagdangat sa 85.63%, samtang ang Pulupandan may 82.48%. Pangabayon sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang National Housing Authority o NHA nga aprobahan ang pagpanagtag sang bulig pinansyal sa mabanwa kag syudad nga makasumiter sang master list sa mga benepisyaryo nga biktima sang Bagyo Odette. Ini ang ginpahag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Sudo kay Diaz, may mga lugar nga nakasumiter na sang listahan sa mga benepisyaryo nga permado sang city o kon municipal mayor. Dugang pa ni Diaz, nagpangabay man ang NHA sa Commission on Election nga aprobahan ang ginahangi o kon ginahingyo na exemption sa election spending ban. December 29, 2021, ginbaton sang Negros Occidental ang 90 milyones pesos nga bulig pinansyal sang NHA para sa manalitan sa Bagyo Odette. 5,000 pesos ang ihatag sa kada pamilya nga tag-iya sang totally destroyed kag partially damaged nga puloy-an. Ayo kami sa NHA nga kung pwede atong mga nag-comply na, unahon ta naman sila rilisan sang ilang NHA nga funded nga ayuda for Odette victims. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Nagpahayag naman sa pagkaugot ang mga katapos ng Bacolod City Teachers Federation. Angot ini sa mahimo pagpatuman sang 20% nga buwis sa ila makuha ang honorarium sa ila pagserbis sa Mayo 9 ang eleksyon. Sa interview section firing line, ginbahag ni Richard Delangre nga pareho lamang naging paumpawan lang ang mga manudlo sa palayag nga may pagsaka sa makuha nga honorarium apang konsumahon tama kagamay lamang ang isaka kun dayunon ang pagpatong sa buwis. Samtang ginabi-abi naman ni Hilangre ang anunsyo sang Commission on Elections nga magabulig agud hindi mapatuman ang tax kag ginapaambot nga mag-ugyon sa ila ang desisyon. Ang sa subong niya, kung may tax,
2,200 nga tax, ang manito ya sini 8,800. So may imbes nga siling mo do 2,000 gid ang increase sa subong abi nga 2022 against to sang 2019. Ang net increase lang sang chairman 250 pesos. So tama ini ka makaulugot sa part sa aton nga mga BEI. Si Richard Hilangres ang Bacolod City Teachers Federation. Nagahulat ang IPM-CDC sa notice to proceed halin sa Bids and Awards Committee sa siyudad sa Bacolod para makumpisa na sa pagtukod sa cell number 3 sa sanitary landfill sa Barangay Felisa. Una nga ginpahayag ni Councilor Carl Lopez, ang chair sa Committee on Environment, nga lone bidder ang IPM-CDC para sa siling nga proyekto. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Engineer Victor Tiansay, project in charge sa Bacolod landfill. Pagkatapos ng 15 dias, umpisa nga mabato ng notice to proceed, mag-umpisa sila sa proyekto kasunod nga nakahanda naman ang ilang mga kagamitan. Ginpahayag ni Tiansay ang cell number 3 ang pagatukuron sa kapin City Mill 500 kon 7,500 square meters nga propiedad sa diin hamtang ang cell number 1 kag 2 nga hindi na pwede kunta ni habuyan bangod puno na ini. Sa karon ginpahayag ni Tiansay nga ila lamang ginapaigo sa kilid ang mabasura bangod na budlayan ang ila backhoe nga magasaka sa mataas nga basura labi na kung malain ang panahon. Gintala na naman sa mabot nga Huwebes, Abril 7, ang pagsaylo sa kapin 70 ka mga transient vendors sa vegetable section sa Burgos Public Market pakadto sa Daniel Ramos Street samtang ginapaydalom sa renovation ang merkado. Ginpahayag ni Bambi Malubay, Market Supervisor sa Burgos Market, nagamat-amat na karoon ang mga market vendors sa pagpahamtang sa ila lamesa sa ila pagasayluhan. Ginklaro ni Malubay nga ang contractor amo ang naghimo o nagpahimo sang temporary stalls kag butangan man sang linya sang kuryente. Dunga pa ni Malubay, magluwas sa Daniel Ramos Street, may ginatukod man nga temporary stall sa Dalan Galo. Lakip sa pagkakaayuhon sa Burgos Market ang atop, drainage, tiles nga flooring, bagong nga lamesa para sa meat, fish kag vegetable sections kag iban pa. Ginpahag ni Malubay ang may mga bloke ang inatugutan nga mag-display sa ila baligya sa tubangan sa ila baligyan samtang ginatrabaho man ang atop sa ila pwesto kaangay sa mga baligya sa bahin sang Dalan Burgos. Nagapakita sa datos nga 755 ang nagabaligya sa Burgos Public Market. All set na ang induction ceremonies ang Negros Press Club o NPC para sa mga bago na pilian ng opisyal sa Abril 7, 2022 sa Acacia Hotel Reclamation Area, Las 7 sang gabi. Ang subong mga opisyal ang ginapungunahan ni Aquilino Boy Shocon Jr. sang RPNDYKB bilang presidente, Vice Presidente si Ray Shason sang RPNDYKB, Secretary Adrian Nemes III sang Sunstar Bacolod, Treasurer Henry Hensboy Sistina sang DYRL Radio Pilipino, kag Auditor LC Hulingan sang RPNDYKB. Ang mga miyembro naman sang Board of Directors sa Musanday Jonathan June Gaton sang Pasiplat Broadcasting, Brian Morden sa Action Radio Bacolod, Luisito Berhit Jr. sang Aletea Netcast Bacolod, Emmanuel Canto sang Ultramedia PH kag Ives Montesilio sang RMNDYHB ex-officio. Ang induction may tema nga NPC at 86, Excellent Media Leadership Amidst the Trying Times, nga ginpahayag ni Shocon nga nagapakita sang commitment sang 4th Estate sa pagdulong sang serbisyo paagi sa vital information sa pihak sang kabudlay nga ginapangatubang nga natuga sang pandemya. Action Radio Philippines Standard Time, Las 7:19. DOH nakigangot na sa WHO angot sa bagong variant sang coronavirus. Tandang 6 kabulan nga expiration sang vaccination cards ginatunan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Action Balita Morning Edition. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang Yes, dra kay Adonis Pabon watching live karon. Good morning. Enrique Caballo Subaldo Jr. Te amo gid sila ko gid daw. Ang bal ni Rochelle niya nalipat siya mag-text sa akon. Nalipat siya nag-text. Balo ka sako. Depensahan ko lang si Heart kay kita ko man nga perte kasako gapon siya mo. mahalin mo siya daan sa Cebu. So daw hindi gid siya maka-text sa iya nga mga kas-adri sa Bacolod. Mga kas... Richard Artisola Alpiere, mag-aga man sa imo. Kag sa pamilya Alpiere. Dennis Nuestro sa Woodfire, Bacolod. Teresa Linaha Cayaw, good morning man. Kay Evelyn Nipomuceno, kag kay Ems Aboso, good morning dira sa imo kagawad. Yes, good morning, Mommy Ems. Ang akon nga kuan wala yaw, ang akon nga chicharon. May ara ka na. Ula talang bala. Nasi maghumoy na to. Ay, kailan mo humoy gid dahil niya. Wala niya gahumoy ang chicharon sa... Ari di gapon. Daguob eh. OMG. Daguob daw natingala. Natingala sa daguob. Yes. Ito first time mo nabatian ko gid. Nga daguob. Diri ba lang nga sa sulod kay di ba soundproof niya tate. Hindi ta mabatian pero nabatian ko gid. So meaning baskog siya. Baskog siya. Correct? Okay lang. Okay lang. Sige, sige. Si Angela Gayondato, good morning. Castillo. Sa may Bangga Totong, Barangay Felisa. Kagina, do ka tao, ano pa man to? Do ka may chimpo? Hindi man to, do ka mayo man sa chimpo pag ano ko din. Wala ka naman nga aton nga chimpo, Galay do ka lain, no? changeable. Wow, change. Ang chimpo, ta do pareho sang pinsar sang isa ka babae. Pabago-bago. Changeable. Amo Amo na. Paminsan sa lalaki, wala ka bago yaw. Hindi, amo na nga ang satanan nga mga pinsar, ang pinakatinlo nga pinsar ang iya sang babae. Kaya change sa perme mo. Wow. Gabi Dila. ka dalong nga pag-analyze mo sa ano ba. So matinlo ang paminsaron sa mga babae. Kaya permiga change. Because it always changes. Bongga. Dumayo na. Stop. Dumakaginan siya daw. Dumaportahan ta na. Hala, ano ni? Taytay sa isyo. Ay, na ano ning taytay nila? Hindi man kita ang kay kadulo? Ay, na kayo. rumpag naman? Ay kayo wada may lakat ko mo daan sa Oo. Taytay sa isyo. Isa pa tayo tungod sang linog. Uy, Ay, linog sila, ha? ay gali ka. I-check ta to be. Oo, check ta ni Be. Dito gibi si Kuan, si Kuan Blas, Sir Kailian? hindi Or sino? si Solido? Jan, si Kuan si Mayor da eh.
Tabuhara? Oo. Mayor Tabuhara. Sige. Karon ano tani, itawgan tani. Okay. Kasi Nagalito. malakatutungodaan sa Dazon si Mana. Dason pa man to si Mana. Hindi pa man karon kalma lang bala kay makayo pa na. Makayo gina para simo. Oo. Magi ko nagandaan sa Taytay da si Isyo. Oo. Basta lain pag iniguro nga taytay pagid. Tidra na da. Ang sa isam lang ng Taytay da si Isyo. Oo, naman. Hindi bigitaw no kay kadulom. Ang taong ko bang iya Sino na face. gasen now? Si Marfy Alegre. Marfy Joy Orpesa Alegre. Search ko ba iya nga na ba? Melvin Piñafiel, good morning man sa imo. Kaya Wingsky Lim Morales. Weng, morning sa inyo dra. Kay Natnat, Abi, kagay August, morning. May earthquake din man gali. Ariyo. Gani kagabi na guro ay. Negros Occidental Earthquake Information number 1. Are, magnitude 4.1. Sipalay City. Intensity 2, Sipalay City. Aha. Oh, Teka, hinay mo lang gani no, pero... 4.1. Ti sa Sipalay gani ang sentro no. Ano naman? Ano naman? Sige, iyan talaga. Happy 7th birthday man sa nablos gali ni Michael June Season nga si Adi Palma. Happy birthday, Adi. Nabi siya ngalan no, Adi. Lito Dayap. Atia Kimeriman kag kay Sola Mabarnatsa. Maayong aga ko no dira sa pamilya niya sa barangay Handumanan. Yes, good morning. Handumanan sang isa ka ambahanon. Yes. Kung sa Cebu naman iya sa una, gapamati kami. Handumanan sa usa ka awit. Tema natin sa amon man niya nga. Kaya sa usa ka... Handumanan sa isa ka ambahanon. Ambahanon. Ambot I kong buhi pa found na the siya. girl. Sikat kina siya bala. Why na Gulang na nang iya nga, nga babae. Ito sa una eh. Elementary pa ko, gulang na to siya eh. Music ka dayon. I found the girl. Mana? Ano ganun na sa? Ambot. Okay, doon. Perfect. I found the love. I found the girl, man. I found the love. Nan for Magaling. me. I found the love. Oh, una. Nan. Masaya. Darandanda. Kalay. Mount Elizabeth, Malacca, Gamala. Jethro Alaban, watching from Jeddah, Kingdom, Saudi Arabia. Sa Alaban family sa Barangay Baliugan, San Enrique. Good morning. Standby na sa atong dugang nga mga balita. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19, Ang mga balita nasyonal, nakigangot na ang Department of Health sa World Health Organization, may angot sa XE. Ginalantaw ini nga bago nga variant sang coronavirus ang ginaangot sa Omicron. Una gin report nga ang Omicron XE na detect sa Bangkok, Thailand.
Kag sa karon nagapadayon ang obserbasyon kag monitoring agud mibuluan kung makategorize bilang subvariant ang Omicron o kung may bagong nga variant nga hingadlan sang WHO kung magpakita sang signifikante nga pagbago o kung characteristics. Nagwa naman sa report sang WHO nga ang XE amo ang mutant sang BA.1 kag BA.2 subvariant sang Omicron variant. Ginpahayag ni DILG Undersecretary Pimaco Dinsing III na ginakonsidera sang gobyerno ang 6 kabulan nga expiration sang vaccination cards para maengganyo ang publiko nga magpa-booster shots. Sa laging handa briefing, ginpahayag ni DILG Undersecretary Pimaco Dinsing III iniyang nalakip sa plano sa gobyerno para mapasaka ang kadamuon sa mga tao nga magbaton sang third dose. Sa datos tubtub Marso 30, masobre 12 milyones pa lamang ka mga ang nakabaton sang booster shots. Kag kalabanan diri ang sa NCR suno pa sa opisyal sang DILG. Suno kay Dinsing nagapabilin nga ang Bangsamoro Region kag pila ka mga probinsya ang may pinakamanubo nga pagbakuna sa ila pumuluyo. Sinabaluan 27 milyones doses ang bakuna sa gobyerno ang natala nga mag-expire pagkatapos ng 3 ka bulan kung hindi mausar. Diyon parumdong naman sa Department of Labor and Employment ang mga employers angot sa mabaton nga sweldo kung magtrabaho sa mga petsa nga gideklarar nga regular holiday karon nga bulan sa Abril. Sunod kay Labor Secretary Silvestre Bello III, base sa Labor Advisory No. 8, obligado ang mga employers nga maghatag sang double pay sa mga empleyado nga magatrabaho sa Abril 9, 14 kag 15 nga gindeklarar nga regular holidays. Ang Abril 9 amo ang araw ng kagitingan samtang Monday, Thursday o kon Huwebes Santo naman ang Abril 14 kag Biyernes Santo naman ang Abril 15. Gindeklarar naman nga special non-working holiday ang Black Saturday, Abril 16. Magapangayos ang bulig ang COMELEC sa NBI kag PNP para lagso ng mga salikod sing fake news angot sa Mayo 9 eleksyon. Suro kay COMELEC Commissioner George Garcia, ang mga tao sa likod sang peke nga balita ang dapat mapamatbatan. Gin pakamalaot ni Garcia ang fake news nga mayara na sang resulta ang eleksyon nga imbulbado ang 100% sa mga rehistrado nga mga botante. Ginalantaw ni Garcia nga ang fake news ang makaapekto sa integridad sa electoral process. Magluwas sini may mga fake news man nga nagaklaim nga may mga na-shade na nga balota antes ang piniliay. Nagligad nga Enero, nagpaandam ang COMELEC sa publiko batok sa mga social media users nga nagausar sa ngalan sa mga poll commissioners. Yung report naman sa Department of Education nga naglambot na sa 17,479 ka public ag private schools ang napili para magpatigayon sang face-to-face classes. Sa quick count sa ahensya, may 17,054 ang sa public kag 425 sa pribado nga eskwelahan nga handa na sa physical classes. Ang nasambit nga mga eskwelahan nagsunod sa School Safety Assessment Tool o kung nagsunod man sa SSAT apang pending sa desisyon sa ila LGU nga nasakupan. Nakitaan nga nakagapo sa sulod sang isa ka salakyan sa Silang Cavite ang isa ka pari nga una na report nga missing sa tong Sabado. Suro kay Silang Police Chief Lieutenant Colonel Juan Peñafiel Oruga Jr. Tak na na 30 sang hapon na sapuan sa Barangay Lumil ang pari samtang nakagapo sa mga kamot sini. Ang biktima ang parish priest sang isa ka simbahan sa Rosario, Cavite. Wala pa ni istorya sang kapulisan ang pari nga sunod sa ila yara pa sa state of shock kag ginadala sa hospital. Nagpakigangot pa ang sila nga pulis sa mga otoridad sa Rosario agud maimbestigahan ang insidente. Ang napahuna natin nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government JR Orlido Benlot, may aga kag Happy Fiesta sa La Castellana. Oy, ba sa La Castellana last day subong sang Banana Festival. Yes, happy fiesta. Happy Fiesta La Castellana. Aba, wala gyud to kakadto tani na kabakal ta banana ba. Gani, Arangka, La Castellana. Arangka La Castellana. Mayor May Nicor mangalimutan, morning dira sa imo. Homa Lumena, Marcy Rumbines Junio, classmate, may aga. Miss Doors, how many years ka na da sa Bacolod? Kaya daw si Buwan naman imo sinultian, ang baldi Ma'am Van. How many years na ako ganit man? Siguro 6 years na ako go-work sa buong 4 years ko sa college, 9, at 10. Mga ano na 11. 11 years na ako din sa Bacolod. Bacolod. High school ako. Nagsailo-sailo ko. Gapuli ko sa Mindanao, sige balik naman ko di. Changeable schedule. Yes. NPA. Pero No pero mayo ka permanent mag Cebuana. Yes, of course. Because 1/4 Bisaya ko Ma'am Van, 1/4 Ilocana, and half Ilongga. So gin-mix nyo lang. Gin-mix lang yun. So guwaya mo na ako. Amo nang guwasing mo. Ako Kun siya i-mix. gwa. Ay, kalay. Pero Pero wala ko gina-practice ang Ilocana kay si Lolo ko, diri man siya binagstay sa Mindanao. From si Lolo ko is from Ilocos gid siya. So And pure Ilocano. Kabalo ka mag pang ano na gani ang ano yung kuan Ilocano nga kuan nga lang dialect. Ay, amo na ganyan ba ko hindi ko ano, Ay-ayatin ko na ka? practice, maayayatin ka, I love you. Magkuha ka man te baso jay. Do ka umama na. Diyos te babalos ano? Ay wala. Diyos amo na. daw mo- Do hindi ko something familiar amo na. sina. Kay wala ko bina naka-learn sina gid ya. Kumbaga Ano ang ang gid gina ako. sigurado ko ayayatin ka. Ayayatin ka. I love you. Shoot them, ti amo. I love Pero you. kabalo ko na isang kanta nila nga ano ano yan. Ice Timas. Is Ha? to be Ano? ano kabalo sa kanta kantang Ang ano? kanta na nila nga manang biday, di ba Ilocano na Hindi no? na, manang biday waray na iya. Ay, manang biday ang isa, ang atin ko po sing-sing. Atin ko po Ilocano sing-sing, na. hindi na yan. Atin ko pong sing-sing, hindi na yan. May Ilocano song ko na balaan, lipat lang ko galing. Paminsaron tala na karon ah. Pamulinawin. Ba't hindi ko... Pamulinawin, pusok hindingan man, do'y umas-aso, agrayang ti sadyam. Ano na ko na meaning? Pagnunutin man, di ka pagintutulungan. Hindi kayo doon. Namo na sa Ilocano song na? I don't know. Guro eh. Pamulinawin. Ang buta. Sino na magka-comment? Bang pamulinawin na ano na sa Ilocano song. Lester Ray Benitez, may aga. Salamat sa stars ni padala. Dira sa kay Ayes, kag kay Ayafar. Morning. Kay Ana Sinoro. Yeah. Borgs Asa. Sa Barangay Takuling. Stella Maricelis, may aga. Kanami man mag-Ilongga. Basta ang pamulinawin, guro ko na sa daw Ilocano song na siya. Asarong Bangge. Ang Hindi buta, hindi familiar. ko ya, Asarong hindi ko Bangge familiar. sa higdaan. Ka. Kaya actually wala kami, kapila na kami gin-invite sa family namon to sa Ilocos nga kadto. Silin ko ng gitsi mo nga isa sa Galing. gusto ko kanto anong Ilocos bro. Ilocos Sur ka mo, Ilocos Norte. Hindi ko kabalo sang kay Lolo, gid kay may Abra man sila, kadamo sila sang family nila. Si Lolo lang gito nakabalik kag si Lola sang last 20 ano to man. Pero wala pa gid kami nakalakal. Actually ga plan kami sang cousin kung magkadto tayo para makilala mamblatanin namo Correct, na ako. Gusto mo kantuan ko to kapag nilalawon sila. Sige, biliw ko, bi. Ipa mo si Sa, to sila, bi. Ti action boy, ang ano, kagi na si Lolo sa una, nagdala siya sang super gagmay nga Bombay, pero hamot-hamot, kag ahos. Na perfume, tayo mo tang na perfume mo? Hamot.
Wala ka ba? Kasi mo itong ginapaman nga sula. Ginawa mo na para smooth ang skin. Perfume. Awa siya kung mag-isa ka Black Action Boy, pero tingin siya kahamot as in. I-try mo nang halin sa Ilocos. Kailangan kong isa na bumbay ang baho mo. Hala, kalain si Action Boy. Tika, kamot, pero kamot. Kahamot. Kahamot. Piyo Oo. ka na. Namita siya sa adobo. Gali. Okay. Adobo. Labi na kung namo. Lami ang kabla sa adobo nga damo garlic. Si din niya, wala na niya. Wala siya kakaon. Garlic. Wala Family ka- Aboso, allergy na sila sa garlic. May allergic na siya sa garlic tuod. So kung kamo gani may regalo ka Action Eden without garlic. Oh, without garlic lang mga ka-action. So kung regaluhan sa garlic rice lang, walang garlic. Nagdiluha mo siya garlic rice lang, wala garlic. Limari din no ng garlic rice. So, Syempre, miss nang pwede, kuhan garlic rice na akon, pero wala lang garlic. Hindi na siya? ang baguro ang waiter, sinunga. Kasabad, no? Gusto ko garlic rice, pero without garlic lang. Without garlic. Oo. Ay, namit kaya garlic is life with Kuya Action Boy. Namit Because it kaya lowers garlic. your blood pressure. That's why namin sa ako niya blood flu. Sige, standby na sa atong dugang nga mga balita. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7:42. Kag sa detalye balita international, masobra tunga sa milyon ka residente na nagbalik sa Ukraine humalin sa nagumpisang pagpangatake sa Russia sa tuong Pebrero. Ginpahayag sa High Commissioner for Refugees ngayara sa 4,176,401 ka Ukrainians sa naghalin sa ilang pungsod. Linibo na ang nagbiya sa Ukraine sa kada adlaw humalin sa magumpisang kinagamo sa nangin pinakamalaing nga krisis sa refugees sa Europe humalin sa tong World War II. Ginpahayag sa International Organization for Migration sa UN nga kapin 205,000 ngayon di Ukrainians ang nagpalagyo man sa pungsod. Sa negosyo, sumugod lasay sa kainas ang aga, nag-implementar na sa pagnubo sa presyo sa gatong ang mga kompanya sang langis. Sa separadong advisories, ginanunsyo sa Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated nga nagpanubo sila sa kada litro sang gasolina sang 2.30. 1.85 naman sa diesel kag kerosene naman 1.65. Ang clean fuel kag petrogas magapatuman sa pareho nga pagbag-o magluwas lamang sa kerosene nga wala nadala sa ila sini nga price rollback. Mag-epekto ang adjustment kay inalasay sa tanan ng kompanya magluwas sa clean fuel nga mag-adjust tas 8.1 pa karon nga aga. Samtang natalana nga mag-anunsyo sa pareho nga adjustment ay iban pa nga kompanya karon nga semana. Sa foreign currency exchange rate ng US dollar 51 pesos kag 35 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 85 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 55 centimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment, magabaton sa doctorate degree gikan sa New York University ang singer-songwriter nga si Taylor Swift. Sunod sa nasambit nga universidad nga ginimbitahan Manilang singer nga maghatag sa speech sa ilang graduates sa maabot nga Mayo 18. Ini ang unang college degree nga may honorary doctorate of fine arts ang i-award kay Swift nga may official title nga Doctor of Fine Arts. Sa balita sa sports, ginbawi na sa Philippine Olympic Committee ang ginpapanawag sini nga persona non grata kay Philippine Athletics Track and Field Association Chief Philip Elia Huico. Sunod kay POC President Abraham Bambol Tolentino nga nagdesisyon ang ilas ning board sang tikang pagkatapos nga na kaayo na ang problema ni Huico kay pole vaulter nga si EJ Obiera. Sang nakaligad nga bulan, gindeklara sa POC si Huico bilang persona non grata. Pagkatapos nga wala lagi endorso sa Obiana nga maka-intra sa SEA Games kay sa World Indoor Championships bangod sa ginaligar pagpameke ni Obiana sa mga pirma sa liquidation sini sa budgets and coach ni Obiana. Natala na man nga suspendihon sang POC ang patafa apang wala na inigindayon sang board pagkatapos nga nag-areglohanay na. Balita espesyal! Energy Action Boy. Kag sa ato mga ka-action, happy Tuesday!
Yes. And happy birthday sa may mga birthday. Yes, happy birthday sa akong magulang action boy, si Denmark Cabato. Birthday Denmark! today. Happy birthday! Kag happy anniversary man sa imo. Kag sa kay Action siya paged. Yes, Action Dale, Action Ann, Marnie, Marnie, and and Miles. Miles. So, 6 For years celebrating na kami. your 6th year anniversary, there is Action Radio. Yes. Thank you so much, Action Boy. Kag thank you, kay KSM Nons. Nga kamuya to gina-celebrate gid kag gina may mga kakaarag mo cake kami nga mag Celebrate ka man eh. Ngayon ka nalipat ko na guro kung saan okay nagsunod. Ako na kalipatan mo kayong birthday isang kilala ko. Ako pa yung ma-remind blessing mo. Sige lang. Pero thank you so much kay Nona sa ginatag sa amon nga cake. Na-touch kami as in touched. touch gid niya sang cake. Sang cake. Thank you so much. That's why kapon ninyo nga Yes, April 4. April 4. That's why nga naka-greet sa inyo si Heart. Ha, wala. Gani. Paano kag-greet to kayo doon manumbag tong si Atel to nga. Ate man. Tungod to sang kuan sang kakulang sang time bala. Time, no? Abi, sige lang dason kaya balon Medyo ta kuan siya to nga. medyo Give more time. ipit sang time bala. Tiya mak mo si pa bala las 12 kadi maabot las 3 buli ka na ya. Buli ka na ya. Kasi nagdamo pangin kantuan ti ang Amo gina time. siya ka-busy. Ang time gina kuan gina mo Ito gina nga takos. tunga na lang. Ginatakos gina ang time. Ginatakos na lang. So hindi ka Galing, wala ka may mahimo. Yung sa mamba yung mahapit ko sa amon wala ka may mahimo. Isa na no pa daya sang time nyo daya. Gani man. So, Sige. in fairness, gidya ka gwapa, gidya kay Gwapa gid siya, Miss no? Heart Evangelista. Bisan din mo lang siya nga Go ang gulo. Barbie, gid siya. Kung sa ko ikaw photographer, bisan din mo lang siya ang gulo tirahon niya. Yes, bisan din. Beautiful, gidya. Kay Yurika Amadeus, good morning man. Sige. Sige. So, sa ato nga balita, Special Action Boy, ari yung pag-istoryahan ta, mga pagkaon niya, dapat mo likawan para likawan taman or hagan-hagan ang aton yung mga funggod. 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 With F, gidya dapat para Funggoods para damo. para daw kakatul. Wala kay kay funjay. Gali. Hindi wala kung damo na ya. Acne. Acne na yan. Kung nagkakuha na sila blan, Acne man. kung ang punggod mo kung reunion. Acne na siyang acne na tawag. siya. So, ini mga ka-aksyon, ang medyo balantayan ta mga pagkaon. Kaya it doesn't mean nga pagkaon na siya healthy na siya para sa aton action boy. So, isa na siya kis nga makapabuhi sa imo nga kapungguran dira. Okay? Morning nga na kay Imbong Jo Campo bla, kay sila ni Kap Bito Gahato no, ara gali sa kwan. Sa Iloilo. Yara da sila gali. Imbong, musta da? Musta sige. kay Kap da Bito Doon kayo kita na ni Kap Bito Enjoy ka mo da. Enjoy Enjoy Iloilo. Kay ma-enjoy man ang Iloilo sa inyo. Yes. So, kag labay man ako na action boy do medyo laing gurun chimpo gid no. Yan, Kag pabasko gid sang ay. Nakakuan may kuan gali may lino gali no sa Sipalay area. So i-check ta na karon tanan action boy after Sige. today. Sige, so ang una action boy ining white bread. White loaf bread? bread nan, mga white bread action boy. Okay. Kay sulo kay Dr. Eurum Hearth. Sino Hearth na siya? niya, hindi siya Heart. Sino na siya? Hearth. Board certified dermatologist na siya and specialist in acne phototherapy. Yan. Kaya- Photo? Phototherapy. Okay. Kaya ang white bread collection boy, posible kung halina ni sang acne, bangod ini ang high glycemic food. Glycemic. But silingon, nang in rason ini sang madasing nga pagtaas ang blood sugar level. Kaangay sang mga sugary drinks sa collection boy. Nan, so basi bla tingala ka nga matamaan, ngala ka nga dula man ko ga pulaw. Pero nga aga ano ko gyapon punggod. Kaya ang punggod collection boy, hindi lang siya gali halin sa pulaw. Di ba? Kaya mga iba, ikaw ganun bisan mo pulaw dulo agi dyan funggod dyan, no? Wala na tumuan. Feeling ko ara sa ulo mo tanan. Pero black shirt boy ang punggod nila ra sa ulo. Agala? Actually amo ko na sang mga college days. Basi kagidkid ng imo ya. Punggod gid siya. Punggod gid siya? confirm ko gid siya. Lain na yung Kasi kagid. ano nga naman anong bata ganina so na daki. Ha? Basi daki. Anong daki Kaya man? nakita mo na panit-panit sa ulo na sang mga bata. Do Mga bata. Ato ba sang bata ka bang daki mo? wala akong
kabalo. Amo nagapalit panet. Ano daw daw, oo, basta daw ga... Wala ko naka- Kung bata, or daw ga-shred na siya siguro. Ga-shred off na siya. Na. Oo. Dari ang Shade punggod off? niya, Shred Drio. off? Shred off? No? Sama sa. Mm. Mga driga tubo or driki sao na mga punggod. No bala mo punggod kay duga hapon. Ang layo nga pong gudong suho, di sa ilong mo, di bala sa sulod. Kasakit-sakit, Sa sulod bala. Oo, sakit-sakit pag na iya. So ako yung ulan ako na natubuan sinasang sa ilong. Okay? okay. So mo na ano kagid watch kagid sa imo gina Eat. gina-eat nga pagkaon. Okay? Very conyo. Ha? Give very conyo. Watch kagid sa imo gina-eat. Nga food. Nga food, di ba? Talaka. So, next action boy, ang sugary drinks kag fast food. Fast food, Nan. madasig nga Amo man sa pagkaon. gihapon na nagaresulta sang ano bala action boy, sang ang sugary food and drinks kung action boy, posible mangin rason ini sa pagtaas ng blood sugar, di ba naton? Tinaga-resulta ini sang ginatawag nga hormonal acne response. Ay, te. Response mo gali sila. Ga-response. DRMO. Oh. Nano yung sa puli naman. Lahat sa zero reduction and Oo. the response sila sa mga calamities. Yes, Amo na siya. Ikaw pa. So, ano kita action boy alert subong basin takablo magulan gulpi no? Kag ang aton dra nga mga ano bala ang aton nga mga rescuers alert ka mo mga Basi ka-action. magbaha. Si magbaha na naman. Pero actually, abot akong gaulan. Wala ako wala ako kalantaw. Gusto mo talang taon Ito ako to biyan. Mga action ton talaga sa action boy. Kailan Taon talaga sa Sige, dali lang mga action. Lantaw na rin sa akong gaulan. Sige. So, so na wala ko din so na din isang yung tabi tanaw na ko ng langit ano pa. Ang langit araw pa inano. Siling ni Jocelyn Song comedy action boy nagaulan ko no kag daguob. Oh, Okay. nagaulan gi manggali. So ang bation ang di meaning basko gijagli ang daguob action boy kinabatian ta gid diri. Okay? Napanomdom ko dahil ano kani akon nga schedule for today man nga basi mapektuhan sa ulan. Nan, ilang tawa So nga far daw wala man nga. siguro ang schedule ko today is matulog. Ate Mayo na nga Kasi schedule. namin na Ano ang pila ka ulan. namin nga schedule? Kanami ng ulan kay makapabugnaw Yes. sang chimpo. Okay. Okay. So, ang next action boy and last na lang, next and last, ang mga dairy man nga products na hindi dairy. naman mga pagpatangan. Milk, especially Chocolates. especially ang halin sa Sa, baka nga Switzerland, milk. ah? Switzerland, mo dyan po. Sa mga baka, sa baka. Sabi ko nga ligi sa New Zealand. Kaya, ato ba lang gistoryan, to sang last, dumami. Tinga ang baka gani, ito wala man ginapunggod gani. Gani man, from but Rambut aga. Hindi ka papunggod, dapat sila na yung pungguron, kaya ang milk sila mo. Lain magsabat ang baka si mo, di mo sure. Basta ara sa ilok nila. Minsan baka niya, ako pa. Ako Ano? nga. Ano? Oo nga. Oo nga man. Oo nga, alis sa baka. Kasabat. So, man action boy Ang ay. baka niyo anong uniyaw? Ha? Ang baka niyo sa inyo to, anong uniyaw? I-recall ko lang karon kada nalimtan ko na. Kung different ano na daan, different place, different ano na sila. Sounds. Yeah, different sounds. Okay? So, pala na action boy Halikaw, hindi to manggit siya siling hindi gid magkaon sina. Pero hagan-hagan lang bala. Correct. Yan. Kaya ang tanan niya sobra gani nakakasama. Nakakasama. So, dapat ang sobra, buhinan. Oo, ang Ako lang. dugangan. Perfect. Correct? Sige. Good morning, Danay, kay Nonoy Treyes, kag kay Kagawad Noel Liboon, sang Pahanokoy. Yes, good morning. Oy si Kagawad Noel Boon. Good morning. Kasi Maninoy suon mo. Mike. Maninoy mo. Gani, si Maninoy gani. Kag Ano si ang bal ko? suon mo, Mike. Oh, suon Mike. Kumusta ka mo dara? Good Mga morning. kasuunan ko da. Kaigsuon. Mga kaigsuon. Hindi ba sa Bisaya, ang igsuon is brother, Otod. sister? Oo, Otod. Igsuon. Igsuon. Pero sa amon niya, ano na gani? Otod. Anong sa, hindi ang suon. Ang suon. Kay Godfather, Godmother mo, Godbrother. Good. Talakas. Wala man, do suon man na. Ang suon sa English bla. Ang ang magsuunay ka mo? Oo. Nandali ka mo? lang. Basta soon. Magsuna. Charot. Kung isa lang guro eh. Okay. Tsaka duwa na ka mo, suon. Suon na. Suon ang support. Siling ko ginaction mo. Ang ba't tawag sina? Godfather, good brother. Hindi mo lang ang maninoy, Godfather. Godfather, godmother. Ang mother, Godmother. Godmother. Ang maninay. So, suon,
God brother, God sister. Si Lingko Gidakto Boy. Di ba? Ano ganina siya? May kon Isa man, may masa- sense, di ba? Yes, may sense of a lot of humor. Sense nga dapat i-sensor. Sige. Salamat. Good morning, Madara, kay Kagawad Ulaya Balahon, mga aga sa imo. Sa Kabog, mga Kagawad Mira Pulidario, morning man, gaga Inday Juliet dira, good morning. Good morning. James Prengrases, kag Annalyn Villaster Boot, Mars Pajarillo Seron, we're listening here at AL Jaime Elementary School sa Mansilingan. Good morning dira sa inyo. No? Jocelyn Song Comedia, kag kay Consoling Valientes, ano ni Hermosora? Consoling Valientes Hernandez. No? Virgil Pinda, kag Diding Alhomiento. Good morning. Kag kay Madara. Manong Guard to the Action Boy Edmond. Yes, happy birthday sa amon din Edmond. na SG. Edmond Campaner. Good Campaner. morning and happy birthday sa imo. Enjoy your day. Enjoy your day while we also enjoy your birthday. Ay, birthday Ano na. na? May sumpon niya birthday niya. Di mo sa akong video lang ha. Hindi pwede. Wala yan. Bongga. Sige. Mga ka-aksyon, ninyo ginmutihan aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. Ang kaupo ninyo sa Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman diri nga News Team. Aksyon Dorel Cabal. Ag-aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Radio.